Kontraktor sang Tiranza Residences nagpaatag kay Mayor Jerry Trillanes matapos nag-usmunang duta malapit sa ginaobra nga proyekto. Nagpabutsag sang kabalaka si Mayor Jerry Trillanes sa seguridad sa mga motorista kag sumalakay matapos nag-usmon ang porsyon sang duta sa dalan JM Barsa sa nagligad nga Biyernes. Sunod sa alkalde, subong nga nagadamo ang ginapatindog nga buildings, importante gid ang seguridad sang tanan. While we are allowing more higher buildings, I think we need to make sure that these buildings are safe and will not be a danger to life and property. Merkules ang gipatawag ni Mayor Jerry Trillanes ang mga tiglawas ang ginatukod nga condominium. Sila ang ginpangayuan sang paatag sang natabo kag kun nga amayara sang pag-usmot. We visited the mayor this morning in order to give assurance on the quality of construction of Tiranza Residences. As we all know, Tiranza is going to be the tallest structure in downtown Iloilo. So we wanted to give the mayor, the public, and everyone who are within our vicinity that the project is built using the latest construction standards. Pasalig sa Tiranza Residences, moderno ang ila pamaagi sa konstruksyon kag pasado sa standard. Natabuan lang suno sa ila nga wala untat ang ulan sa nagligid nga Biyernes, rason nga naapektuhan ang drainage. Actually, isolated case yan kasi during that day, there was a low pressure area. Tapos ang lakas talaga ng ulan. Just a portion lang, may drainage lang na admittedly nasira, pero ginawa naman natin kagad. So, but the whole property, kinulong natin yan ng very sturdy sheet piles. Steel sheet piles yon, and the steel sheet piles hindi naman gumalaw. It's just that portion of the land na medyo softened, and we fixed that right away on that very same day. Naibaluan, ginsirado gid ang trapiko sa porsyon sa nag-usmod nga duta para malikawan ang disgrasya. Dugang pasang contractor, pasado ang ilang ginaobra nga mga test. Kag kun matapos, mangin iconic landmark ang ilang proyekto sa sentro sang syudad sang Iloilo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron.